Level up patrol na! Level up patrol na! Mayor Jerry Treñas ging klaro nga wala sang movement restrictions sa syudad sang Iloilo. Ang ako na pangabay, hulat lang anay sa mga clarification kag ang mga official issuances. This circular, if they intend to lock down the whole Region 6, is totally illegal. Waay sang lockdown diri sa ato niya sa Iloilo City. Insofar as this circular is concerned, I am not going to comply with this circular. And I am advising everyone not to panic because Region 6 or Iloilo City for that matter is not under lockdown. Inyang pahayag ni Mayor Jerry Treñas kasunod sang ginpapanaog nga advisory sang Regional Interagency Task Force kag Regional Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases. Nagapati ang alkalde, wala sang otoridad ang mga ini nga ipaidalom sa lockdown ng Western Visayas bangod wala sang balasihan. Gina-question man sang alkalde kung nga wala nakuha ang konsensus sa mga LGU sa Western Visayas antes ginpagwa ang advisory. There is nothing that they issue without due consultation with the LCEs. Amo pa lang ning ilagin pagwa nga waay na konsulta ang mga LCEs. And I have been receiving calls from Governor Defensor, Governor Miraflores, even Governor Lacson. Kung nga amo ni, and I am complaining with this matter with all the other regional national officials, no, of the ILG, of the IATF, Secretary Galvez, Secretary Lorenzana, Harry Roque, and Carlo Nograles, all the rest. You know, this is, I do not know what's wrong with them. First of all, I demand that the regional IATF should not issue any order without due consultation with the LCEs of the provinces and the highly urbanized cities. Second, mga amonita ni nga bagay dapat syado ka importante ni kung i-lockdown mo because this tantamounts to affecting everyone, no? Ang problema is really in the NCR. Nanindugan si Mayor Treñas wala sang balasihan nga iadoptar ang National IATF Resolution No. 104 nga nakasaad sa advisory bangod base sa pinakaulihi nga partial data sang Iloilo City Epidemiological Surveillance Unit subong adlaw, isa lang ang confirmed case. Ang National IATF Resolution 104 ang ginaprobahan bangod sang nagasaka nga kaso sang COVID-19 sa pungsod, partikular sa Bulacan, Cavite, Laguna kag Rizal nga subong yara sa General Community Quarantine. Sakop man sang resolution nga ini ang National Capital Region lakip na ang munisipalidad sang Pateros. Ini nga mga lugar ang may movement restrictions bangod sang nagadamo nga COVID-19 cases. What is the basis of the regional IATF to place us under lockdown? Ang siling nila kuno gina-adapt lang nila ang national IATF. There's no need for any adoption because whatever circular or memorandum issued by the national IATF is already effective here. Who are they not to adopt? They only have to adopt. They have no authority not to adopt any circular issued by the national IATF. What they have made is that they have produced confusion here in Region 6. And I am calling on them to please clarify this matter at the earliest possible time. Because you are causing panic here in Region 6. Ang ila guidelines, so kung basahon ko, ang tanan sa Region 6 hindi na makagwa unless ato kato, apor, etc. do pilato kabilog ila enumerations. Kag hindi man ka kasulod kung unless ka mo kasi na. You know the bubble or what bubble they've been calling it is in NCR. It's not here in Region 6.
And they have no authority to create a bubble here. Nakig-angot ng alkalde kay DILG Undersecretary Epimaco Densing III tuhoy sa advisory, kag sa iya reply sa alkalde, ginahimo na ang correction sa advisory. Sa bahin sang Iloilo City, wala sang movement restriction, apang nagapadayon ng pagpatuman sa mga minimum health protocol, agud malikawan ang paglaptas sang virus. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. Numero sa mga menor de edad na naglapas sa curfew ang amat-amat nga naganubo. Nagapati si Iloilo City Police Office, Officer in Charge Police Colonel Uldarico Garbanzos nga nangin epektibo ang istrikto nga pagpatuman sang curfew for minor sa syudad. Ini bangod sa iya ginauyatan nga datos, amat-amat nga nagabuhin ang numero sa mga minors nga ila na rescue. Sang March 16, we have 51 rescued minors, and then they are properly turned over to their parents. And then sang 17, naging 19 na lang. And then sang March 18 kag 20, I think nagnubo pagid ang aton nga accomplishment in so far sa rescued minors dire sa Iloilo City. Para kay Colonel Garbanzos, hindi nangin mahapos ang pagpatuman sini kung wala ang kooperasyon sa mga barangay officials. Gani iya ginhingyo ang mga opisyal sang kada barangay nga buligan sila sa pag-report sa mga nagapasaway nga menor de edad. Pag directive ni Mayor nga i-strict implementation sang curfew for minors, nag-meeting kita dayon together with the PSTMO, together with the Task Force Moral Values Formation, together with the CSWDO and the Task Force IGCAP para i-implement ini day and night. So in tandem, composite team, nagalibot para nga i-implement ining particularly ang curfew. Ang curfew for minors, ang challenge naton, ining ang ginahambal kong mga interior parts ng barangay. And of course, again, ang obra hindi masarangan, dapat si barangay mag-report man kung may mga violations ang curfew. Violations ang implementation sang standard health protocol sa ilang lugar. Ginpasiguro man sini nga sa tion nga may ma-rescue nga minor, ginapatawag ang ila ginikanan kaginalay gayan. Pahanumdum sang ICPO, warning ang penalidad sa una nga offense kung maglapas sa curfew for minors. Apang kung magpadayon ang pag-violate sa ordinansa, sarang mapreso ang ginikanan sang naglapas nga menor de edad. Dane Raffles para sa Level Up Patrol. Santo Entierro nga nagaedad sang 166 ka tuig ang gin-display sa Balaan 2021 exhibit sang St. Anne Parish sa Molo. Napuno sang bulak kag napalibutan sang bulawan nga mga ornaments ang ini nga Santo Entierro sa Balaan 2021 exhibit sang St. Anne Parish sa Molo. Agaw atensyon ang ini nga imahe ni Hesukristo bangod sa tanan nga mga santos nga nakadisplay, ini ang pinakadumaan. 1855 sang ini ang nasubli sang mag-asawa nga nagapuyo sa syudad sang Iloilo, kag subong ginaatipan sang pamilya Shan kag Arvas. Nahamtang ang Santo Entierro sa sulod sang baptistry area sang simbahan. We know that it belongs to the Montelibano brothers. Duwa ni siya kabilog ang Santo Entierro. So one is here sa Iloilo and the other one is in Silay. So the Montelibano brothers, ang isa sini, amo na siyang akon nga great-great-great-grandfather, which is Francisco Montelibano. And iya ini nga ginpamana ang Santo Entierro sa akon nga, sa iya nga bata nga, only child niya nga si Concepcion Lacsin Montelibano, who is married to Montano Shan. Sang una, ila pa napahanugutan ang pagpahalok kag pagtandog sa imahe. Apang subong, ini na lang ang ginaprosesyon sa adlaw sang Biyernes Santo kag ginabalik sa Haro Archdiocese Museum. Nagapati ang pamilya nga dako ang impluwensya sang Santo Entierro sa ila kabuhi, ilabi na sa ila pagtuo sa Dios, gani ugot gid ang ila paghalong sini. Personally, growing up, ginpabalo kag ginpabatyag gid sa amon sang amon nga mga kaluluhan ang importansya sang Santo Entierro sa family. So if I remember, it was when I was 7 years old that I had my first gid nga experience holding and taking care of the Santo Entierro. So that time gintudloan kami
nga ang ining nga mga ornates sang Santo Entierro is very delicate, no? So dapat ginamon nga halungan ang paglimpyo sang canopy, sang hiligdaan ni Jesus. Ang Santo Entierro ginapagwa kada tuig sa panahon sang Kwaresma. Ang tion sa pagpamalandong sa kasakit, pagkamatay, kag pagkabanhaw ni Hesukristo. Bukas ang Balaan Exhibit 2021 sa publiko kada adlaw halin alas 6 tubtob alas 11 sa aga, kag alauna sa hapon tubtob alas 6 sa gabi. Ang exhibit ang magatakop sa Biyernes Santo. Divine Singh para sa Level Up Patrol.